Mga puso, madamo naman yung balatsyago na natandog sa ginhimo sa isa kaamo sa napatay inuktanan niya ido sa Kalibo sa may Aklan. April 6 na napatay inuktanan niya ido ni Albert Manalo nga gipangalanan sini nga Hershey. Bangod sa tuman nga pagpalangga sini, ginhamyang si Hershey sa balay sa pamilya sa sulod sa Masobra isa kabulan. Ginhimuan ini isang lungon niya kristal kag ginbutangan sa mga bulak ang palibot sini. May mga abyan kag pamilya nga nagbisita sa hayo ni Hershey. Nangin malapit si Hershey sa pamilya gani amo na lang na ang kasubo nila nga nabatsyagan sang nagtaliwan ang ido. Siling Mayo 11 lang, ginlubong Hershey sa kilid sa balay sa pamilya. May lapida man ini sa kilid sang iyalulubngan.